Nagpanawagan si Iloilo City Lone District Representative Jamjam Baronda sang madasig nga lihok para tapuson na ginaalegar. Sistematikong modus ang pagbuhin sa ginapanagtag nga assistance sa individuals in crisis situation o kon AICS nga kasaid sa siyudad. Sunod kay Baronda, ini nga modus ang madugay na nga nagapabudlay sa mga benepisaryo nga mga Ilonggo. Sa iyang privilege speech sa plenaryo sa Kamara, ginsiling ni Baronda nga ang AICS ang dapat magpabiling safety net para sa mga pamilya nga yara sa krisis kag hindi dapat mangin political tool o kon pangwartahan sa pila ka opisyal. Suno kay Baronda, base sa testimonya sa mga residente kag validation man sang DSWD, may mga benepisaryo nga nakabaton sang 10,000 pesos apang napilitan nga magbalik sang 8,000 pesos, tubtub 9,000 pesos sa pila ka barangay officials. Suno sa iya humalin Abril 2024, ginapahayag nagsugod ang modus kag apektado ng kapin 2,000 kag isa kagatos nga mga benepisaryo halin sa 16 ka mga barangay sa Iloilo City. Agud tapuson ang modus, nagpanawagan si Baronda sang full kag public disclosure sa DSWD. Agud pagwa ang bilog nga resulta sa investigasyon kag pangalanan ang 17 ka barangay officials nga ginaimbestigaran. Suno sa mamalida, dapat pasakahan gid sang kaso administratibo kag kriminal ang mga involved nga opisyal. Ginarekomendar man niya ang post-payout random verification para masiguro nga nahatag sang bilog ang ayuda sa benepisaryo. Mas maayuhan sa iyang direct disbursement system kag isang paggamit sang bank transfer, e-wallets, cash cards kag accredited financial institutions para malikawan ang mga intermediaries. Ginmungkahi man sila nga magbulig mismo ang DSWD Crisis Intervention Units kag regional offices agud malikawan ang pamulitika sa paggawa sang case study sa CSWDO o kon MSWDO. Public funds intended for the poor are sacred. They must never be stolen, extorted, or politically weaponized. I therefore call a full and public disclosure. The DSWD investigation must be transparent, name barangays involved, the exact amount deducted, and the findings of the legal team must be made public. The people need to know who are the 17 barangays officials who were found to have hand in the modus by the DSWD fact-finding team. Abarian ang kapain sang privilege speech ni Iloilo City Lone District Representative Jamjam Baronda. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Baronda, nagpanawagan ini sa mga Ilonggo nga maghambal kag hindi mahadlok nga ibuyag yagang kamaturan. Ginpa siguro man sila nga idosoni ang reforma agud maprotektahan ang pondo para sa mga pigado kag mabalik ang pagsalig sang pumuluyo sa gobyerno. Kung di sila guilty nga magapalibot pa sila sa mga beneficiary nga magpapirma gid sa ila, nga perma kamo nga nakabaton kamo. Kay kung nakabaton gid man sila, no need na nga magpalibot ka pa, nga mapirma ka nga pat siguro nga wala. Kay para mahadlok ang beneficiaryo nga kung mag-recant sila sa ilang statement o kung baguhon nila, makasuhan sila sa barangay official nga na kung sino na ang nagpasimuno sang sina nga klase nga payout. Ang pasimuno sila nga klase nga scheme nila. Oo. Ang mga Kung AICS... guilty ka mo, guilty nga mapapirma ka mo. Oo. Kung di ka mo guilty, anong nadlokan nyo? Nga mapapirma ka mo. Anong ginadlok nyo? Kaduha, una, they want nga maging held hostage ang aton nga mga beneficiary nga tani, di na mahadlok nga manugid. Hindi na ka mo maghadlok manugid. Kay sigurado ako, kung hindi ka mo mahadlok, matap na ang ini nga buluhaton, ang mga barangay official nga nagahimo sa sini nga modus, hindi nakagmahadlok na mag-obra sila.